Iniin DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang balita sa Negros Island Region ng amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Enero 29. Opisyal na nga maging operational ang NIR sining Pebrero. 5 na tanan ka mga dolphin na patay sa Bai City. Autopsy report ginahulat kung anong rason. Pasahero nga naglampos ang bato sa driver sang tricycle, bangag suno sa PNP. Spokesman ni Mayor Albi nagsiling nga napadalan sang imbitasyon si Vice Mayor Alcide Familiaran sa turnover ceremony sa New Home Village. Kag sa good vibes, may mga templo nga pwede ma-experience ang mga tradisyon sa Lunar New Year. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, matugnaw nga dapyas ang hangin mabatsyagan sa Visayas. Ang hangin nga amihan ang nagadala sang matugnaw nga dapyas ang hangin sa Luzon, kag Visayas, amukon nga diri sa Negros mabatsyagan ang mabugnaw nga hangin. Ang easterlies naman ukon ang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang mabatsyagan sa Mindanao. Kag bangod sang pagtabo sang easterlies kag amihan nagaresulta ini sa shoreline nga among nagadala sang panganod nga may upod nga ulan. Ang Eastern Visayas na makabatsyag sang epekto siyang shearline nga ang pagbubo sang ulan. Wala sang low pressure area o kun bagyo sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility pero posible sa gihapon ang pagbubo sang ulan dala sang localized thunderstorm sa Negros o kun ang pagbubo sang ulan sa sulod sang tunga tub-tub isa ka oras nga masami nagatabo sa gabi o kun kaagahon. Sa number 9, presyo sa kada kilo sang baboy sa merkadong nagsaka sa halos 2 ka pesos sandig sa average price monitoring sang Provincial Veterinary Office. Patag ni Dr. Placida Limana, Provincial Veterinarian, sa unang quarter sang tuig masamigidman nga nagasakang presyo sang baboy. Patag niya tumanabi kataas ang demand sa last quarter sang tuig dala sang holidays rason nga ang supply apektado. Pag-abot sang first quarter, bisan daw alang-alang pa ang kadakuon sang baboy ang ginaihaw na suno kay Limana. Pinakamahal nga kilo sang baboy sa monitoring ang yara sa San Carlos City, 380 pesos. Pinakabarato naman ang yara sa Don Salvador Benedicto, Calatrava, kag Tuboso sa 300 pesos. Samtang nagapabilin nga istrikto ang monitoring nila kontra African swine fever. Padayon ang pagbantay sa mga borders kag pagdumili sang pagsulod sang baboy kag karne sang baboy nga gikan sa mga red zones o kun infected area magluwas na lamang kun fully cooked. Tuyo sang probinsya nga fully makarecover gikan sa ASF. Permi namon nga ginatanaw sa aton dita nga every year basta first quarter ganit nagkataas gid man ang presyo because nga kung sa diin alanganin bala ang kadakuon sang sapat nga gina-slaughter. So ang iyang recovery sina gamay man so amo na siya nga medyo nagmalmal kay ang demand sang previous month like December, October, November, December medyo kadako gid sang demand. So pag abot sa first quarter medyo ang supply ayos. Sa number 8, wala na makareport pa sa Silay City Government ang City Legal Officer sini. Pero antes sini suno sa alkalde, iya na ginpapanaugan sang memorandum ang natungdan agod atubangon ang contempt order sa Kongreso. Ginsiling ni Silay City Mayor Judith Gallego nga wala naman gid sa karon naka-report sa opisina sa Silay City Government si Attorney Janos Harder. Pero antes pa man siya nadula o kung hindi na malocate, napapanaugan niya na sang memorandum ang City Legal Officer nga atubangon ang contempt order nga ginpapanaog batok sa iya. Suno kay Gallego, hindi pa man makabig nga absent without leave si Harder bangod patag niya sa pagsulundan may mga balasyan ang pagkabig awol sa isa ka nagatrabaho sa gobyerno. Padayon man ang serbisyo sang City Legal Office bisan wala si Harder bangod mayara man sang Assistant Legal Officer. Sa Enero 6, ginserbe sang PNP ang contempt order sa iyang balay o galing wala si Harder kag ang anak lamang niya ang nagbaton sini. Ginsight si Harder sang 2 counts of contempt sa Committee on Public Accounts kag ginmanduan nga iga-detain sa lower house adtong Disyembre sang nagligad nga tuig sa ginpatigayon
ang congressional inquiry angod sa ginalgar irregularity sa 1 billion pesos nga infrastructure kagiban pa nga proyekto sang Silay. Nagmanifestad to si Abang Lingkod Representative Joseph Steven Paduano nga ang detention ni Harder magasugod sa Enero 7 para man maka-holiday siya upod sa iyang pamilya. Ginsight si Harder sang contempt sa pagbinutig kag bangod man sang paglikaw sabat sa mga ginpamangkot sa iya sa mga committee members. Samtang sa Lunes, natalan naman ang isa ka committee hearing suno kay Paduano. Posible suno kay Gallego, magatambong siya. Oo, ginagurang ko na sa memo. Nabato niya ginagula. Sangara pa siya. Ano nang status ni Attorney Janus nang hulaton, hindi man awol, no? Nag-leave lang siya? Or Hindi pa kayo may period so na ma-declare na puro. Sa number 7, mga lalaki nga nagapustahanay sa billiards, gin-aresto. Isa sa ila, nakuhaan sang pusil. Ginsikop sang Baay City ang tatlo tanan ka mga lalaki nga nagahampang sang billiards sang Martes sang kaagahon sa Barangay Tamiso sa Baay City, Negros Oriental. Natukiban sa mga pulis nga may pustahanay sa hinampang. Ginkilala ang mga nadakpan bilang alias Eduardo, alias Antonio kag alias Roy. Sa pag-aresto sa ila, natukiban nga may bit-bit nga homemade Black Widow nga pusil nga loaded sang 5 ka mga bala sang 22 caliber si Eduardo nga isa pagid ka biolasyon sang Comelec gunman. Ginpangdala na sila sa Baay City PNP. Sa number 6, BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica nagpahayag nga bangag ang suspect nga nagpukpok sang bato sa tricycle driver nga napatay sa Barangay Mansilingan. Ginpasakaan na sang kaso nga robbery with homicide si alias Almer nga ginatudlo responsable sa pagpukpok sang bato sa ulo sang tricycle driver nga napatay sang Lunes. Ginsiling ni Bacolod City Police Officer o Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica na nagwa nga yara sa impluwensya sang ilegal nga drogang suspect sang nabuhat ang krimen. Nagwa sa investigasyon sang katapos ang Police Station 7 nga nagpakuno-kuno nga pasaherong suspect na nagsakay sa ginamanyo nga tricycle sang biktima nga si Edmond Tolosa. Sa makalabot na sila sa madulom nga bahin sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway, sakop sang Barangay Mansilingan, didto na kaginhimo sang suspect ang krimen. Nalag yung suspect dalang tricycle sang biktima padulong sa Bago City. Pero gileon siya nga nadakpan sang katapo sang Bago City Police. Lugar ko sa bangag na suspect. Pero ato dito himuon ang pagpokpok siya. Actually, ang suspect nagsakay sa biktima dira sa may sa Barangay Masilingan sa may Pakyas. Sa number 5, spokesperson ni Mayor Albi Benitez ginpanginwala nga wala ginimbitar ang Vice Alcalde sa ginpatigay nga turnover ceremony sa Yuhong Village sa Barangay Vista Alegre. Vice Alcalde nagsabat naman nga sa mismo na nga adlaw sing event, napadala sa iyang assistant ang imbitasyon via messenger kag wala man ini makita gilayon. Sa statement ni Barangay Singkang Airport punong Barangay Cesar Distrito, spokesperson ni Mayor Albi Benitez, iya ginpanginwala nga wala ginimbitar si Vice Mayor Elcid Familyaran sa ginpatigan nga turnover rights sang Yuhong Village sa Barangay Vista Alegre sang Sabado. Ang halos tanan ng mga city officials nagtambong sa seremonya, magluwas lang sa Vice Alcalde. Pero gindugang ni distrito nga napadala ang imbitasyon sang Mayor's Office nga staff paagi sa messenger sang technical assistant sang Vice Alcalde. Ang mismo ang alkalde naghatag sang instruction sa mga staff nga sa mga official events dapat imbitado ang tanan nga city officials bisan sa pang iya nga partido. Para naman kay Familyaran, hindi na gid man big deal sa iya kung wala gid man siya na imbitar sa mga hilikoton. Ugaling may media nga nakapamangkot sa iya kung nga wala siya sa kahiwatan ang mga iya inigin sabat.
Dugang pa niya Sabado sang aga sang ginpadala ang imbitasyon sa iya nga TA kag sa amuman nga aga ang event. Ang iya nga TA nag-out of town, gani wala gilayon, makit-an ang imbitasyon nga ginpadala sa messenger. Sa number 4, bitaw na talana nga magapatuman sang clearing operation sa Aguinaldo kag Gatuslao Street karon nga ginapatuman ang partial road closure sa Lacson Street. Ginsugura na ang pagpatuman sang partial road closure halin sa 5th Lacson Street hasta sa 13th Lacson Street dungan sang pagtukod sa mga tents kag booth nga gamiton sa Bacalao Jet Festival sa Enero 31 hasta Pebrero 2. Ginsiling ni Bitaw Deputy Jose Antonio Robello, pwede pa maagyan sa mga nagalinabay nga salakyan ang mga porsyon sang Lacson Street. Pero sa pagsugod sang tuigan nga festival, ipatuman ang full road closure halin las 4 sang hapon hasta kaagahon. Ginpatuman naman sang Bitaw ang one-way scheme sa Dalan Gatuslao kag Aguinaldo nga mangin alternative route sa tion sang festival. Ang Bitaw ang natalana nga magapatuman sang clearing operation agod hilway nga agyan ang Aguinaldo Street nga mangin rota sa mga salakyan nga nagabiyahe pa norte kag ang Gatuslao Street nga gintalana para sa southbound vehicles. Sa number 3, 5 na tanan ka mga dolphin ang napatay sa Bae City. Autopsy report ginahulat kung anong rason. Sa record sa City Veterinary Office ang Bae City, 5 tanan ka mga dolphin ang nagkalamatay sa sitio Pambutan, Barangay Canlargo sa Bae City, Negros Oriental matapos nga matrap sa nabaw nga bahin sang mangrove area. Suno kay Doktora Melanie Pescadilla, ang veterinarian sang syudad, sa 5, 4 ang ginpaidalom sa postmortem examination. Una nga nakita ang 17 tanan ka mga dolphins sa bahin sang Tanhay City sang high tide, apang sila ang naabtan sang low tide, samtang nagalangoy padulong sa Bae City suno sa PNP. Gindala pa sang rescuers sa mga dolphins padulong sa madalom nga bahin sang tubig. Ginpaidalom sa necropsy ang dolphins sagod may baluan ang kabangdanan sang ila kamatayon. Kaginaulat na lang karon ang resulta. Wala na sila makita sa among nga area. Gadras ni Juan Cup. Kaning color nga puti niya gadras sa Sa number 2, 731 ka mga kandidato sa probinsya ang wala sang makabig security threat samtang nagahilapit ang election campaign period. Yari ang report. Sa ginpagawa nga listahan sang areas of concern sang Commission on Elections, nalakip sa yellow category ang Banwa sang Isabela kag San Enrique. Orange category naman ang Calatrava, Kawayan kag Sipalay City. Pero ginsiling ni Negros Occidental Police Captain Judices Catalogo, makabig gihapon sang kapulisan nga yara sa green category o kun wala sang na-monitor nga private armed group kag bisan makabig nga intense political rivalry sa bilog nga probinsya. Patimaan suno sa iya ang ginpatigaan nga assessment sa 731 ka mga kandidato nga wala sang nakabig nga security threat samtang nagahilapit ang election campaign period. Kag it find us out, naging-conduct natin ng assessment, wala sang natawag nga threat sa ilang personal and also wala man sa natawag nga intense rivalry for this time. Because we understand that it will change the tempo and atmosphere of election time and situation on sa mga succeeding time na sa naton nga election, especially for pag-abot na sa campaign period. Ang NOC po ang liwat nga magasapol sa COMELEC Regional kag Provincial Office upod sa Army agod mariasas ang status ang tagsa ka mga banwa kag syudad sa probinsya. Samtang kasubong man nga ginapaabot ni BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica nga mangin matawhay kag malinong ang natala nga piniliay sa Bacolod. Ginpahayag ni Coronica nga wala man sila sang na-monitor nga mga kandidato nga mahimo may kang tanan sa illegal nga droga. sa subong no, ang identification natin sa drug personalities gin-suspend because of election. Kaya hindi gusto ang gobyerno natin nga pag-identify natin sa mga drug personalities mabahiran politika. So, gin-suspend. And we're waiting for directives kung saan na siya mag-resume. Sa Pebrero 11 magasugod ang kampanya para sa senatorial kag party list elections. Marso 28 naman ang campaign period para sa provincial kag local elections.
Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Negros Island Region ang opisyal na nga mangin operational pagkatapos ang Pebrero 18. Ininsuno kay Bacolod Mayor Albi Benitez nga nagtambong sa pagsapol sang House Committee on Visayas Development kaupod ang Department of the Interior and Local Government kag Department of Budget and Management sang Martes sa Kongreso. Ginsiling ni Benitez nga ang implementing rules and regulations sang Negros Island Region Act ang igapublish sa Pebrero 3. 15 diya sa pagkatapos sini o kung pagkatapos ng Pebrero 18, mangin operational na ang NIR. Dugang pa sang alkalde, tigayon nila nga nakumbinse ang DBM sa mga pagsinapol nga iga-activate ang account code sadto nga kinahanglano na god tigayon nga maka-download sang pondo para sa regional offices sang NIR para maka-operate ini. Nag-ugyon man sila tanan suno kay Benitez sa pag-activate sang satellite offices sang nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno sa Negros Occidental kag Oriental pati na sa probinsya sang Siquijor. Tuyo sini nga mas mapalapit pagid ang serbisyo sa mga pumuluyo. Ang among committee meeting ang gin-preside ni Representative Jocelyn Lim Cai Chong sang 5th District sang Negros Oriental. I signed the IR with reservation. Yeah. Because there was no provision on satellite or virtual offices. So I told them that roadmap of NIR and the DWG should focus on enhancing technology to have one-stop shop man sa tanan ng mga agencies in all 3 provinces. Basically, what I said, this is the best opportunity to showcase a new region that embraces modern technology. So the vision is to be able to bring the government closer to the people, and one way of doing that is really leveraging on technology. Kag sa Good Vibes, subong nga Chinese New Year may temple nga bukas para ma-experience ang mga tradisyon sa Lunar New Year. Isa na diri ang pagpangamuyo kag pag-wish para sa mas bugana nga 2025. May report sa Romeo Subaldo. May mga nagsindi sang insenso. May mga nagpangamuyo. May naghigot sang pula nga ribbon sa wishing tree. May naghaboy sang coin sa wishing well. May nagsindi sang kandila. Pila lamang ini sa mga tradisyon sa Lunar New Year diri sa may Yuan Thong Temple sa may Burgos Street malapit sa Lopez East Center sa Bacolod City. Ang Lunar New Year o kunang Spring Festival isa ka major traditional holiday sa China kag East Asia. Panugod sang lunar calendar year kag nagalawig sang 15 dias tubtob mag-Lantern Festival. Suno sa kay Rian Isgana, ang anay presidente sang Buddha's Light Young Adult, may mga ginabaligya nga mga souvenirs kag ginapatihan makadala sang swerte sa negosyo, sa career, bisan sa love life, mga bagay nga ginapakabit para amagon ka sang blessings. So meron kami din incense, no? And then what we call the lucky ribbon, if you want to have a wish, na pwede mo siya sabi, example niya, the wishing tree, no? And then meron kami candle, if you want to accumulate marriage, but get auspicious blessing in the coming years. May mga different kinds of colors of candles kami nag-represent of what you want to wish or what you desire at this upcoming 2025. Ginasuguran ng tuig sa pagpangamuyo sa sulod sang templo, sa pagpasalamat sa tanan nga mga bugay, kag pagpangayo sang blessing para sa isa ka prosperous pagid nga tuig. As part of, to give blessing also to our devotees or mga visitors, to guide them on their upcoming year, to be more
vigilance, to be more positive in their life, and to give them also blessings. So this actually prayer is a very special prayer. Man siya kay we actually inviting in the Buddhism, we inviting all the Buddhas to come and to bless those people na ga-attend. Chinese mano kon hindi, welcome diri. May mga nagapadulong diri para magpa-picture kag ginasaksihan ang sulod sang templo. Kagabi, nagsugod na ang mga activities diri. Si Bacolod City Mayor Abby Benitez ang isa sa mga nagbagting sang lingganay kag nag-wish para sa syudad sa Bacolod. Una niya nga wish nga matuman nga mangin isa ka super city ang Bacolod. Malampuwasan sang syudad ang tanan sini nga mga problema kag mapalayo ang syudad sa kalamidad. Deep in my heart, I would like to wish Bacolod to be a great super city. And one is for it to be able to overcome all of the problems and all of the dreams of every Bacolodon. And third, for Bacolod to be kept away from calamities. Those are the three wishes I would like to say tonight. May mga activities sa Yuan Thong Temple tubtub karon las 10 ang gabi, pero padayon ini nga mangin bukas sa publiko tubtub February 2 para matagaan sang kahigayunan ang tanan nga may eksperyensya ang tradisyon kag masaksihan ang katahom sang ilang nga temple. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag of course, antes kita magtakop, shout out sa aton mga live viewers sa Facebook. Numero 1 gid si Hensley Mumbai, kay Ma'am Jubeya Janala. Nagapasalamat sa kagkabay mabulong ma'am ang imo nga kahidlaw sa home province. Kay Alindol Sunyo, subong man kay Aida Palencia, Shannon Quaile, sa imo dra sa Taiwan, Gloria Bantigue from Pulupandan, Jonathan Tere, kay Mike Macariola. Ang reaksyon ni Sir Mike, no, may ara man kuno sang alternative sa baboy, may ara kita sa ang rabbit meat. Kay Maricon Valladores, mayong hapon sa imo ma'am from Fairview, Quezon City. Kay Landoni Marcelo, kag Andre Tahonera. Subuman kay Jessie Selga, may pa-shoutout siya sa taga Inayawan, Kawayan. Kay Marilo Aguisando, Jeffy Hevero, mayong hapon sa imo sir. Shoutout man daw dra sa pamilya Garucha sa Barangay San Antonio, Himamaylan. Kay Marcos Magilianos, kag Racadio family sang General Santos City. Romel Gallo, kag si Saysay from Sapporo, Japan. Shout out man daw sa Conas family. Kag amoy adtong top stories of the day tubtubwas, ako si Nico Delfin.